May pa-party sa zoo. Sa PhilHealth Zoo. Gani, nakakurbata gid ako kay ma-attend ako. Pero antis na matamang yaw-yaw sa mga animal nila. Matamyaw ta. Tibyaw Antique. Lugar kung diin manamit, mananam kag kampyon ang tinapayan. Tibyaw Bakery. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa mayong kahimtangan, kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Bot na lang gid ya. Wala pa natapos ang isa ka issue. May bag-o na naman. Do hindi mawada ng issue ang PhilHealth nga opisina. Ambot kun ngano. Gani na hambal ko. Ma-attend ako sa ilang nga pa-party sa zoo party nila. Kung hindi magig ka mo makaupod, maintindihan ko. Amo na gani, ako na lang magpakilala sa inyo sa mga sapat sa mga animal nga ato dito sa zoo. Isa-isahon ta sila. Una nga animal nga ma-feature sa zoo, buaya. Buaya ang una ma-feature sa zoo. Kay man, wala pa gani natapos ang issue nila sa Kurakutanay. Corruption, may bag-o na naman. Wala kadudlaan. Amo na gani kung nga gibansagan sila nga mga buaya. Kaya syempre, tukob lang sila nga tukob sa ilang nga koleksyon, tapos isulod sa ila bulsa. Ikaduha, nga sapat sa aton zoo. Mga amo. Grupos sang mga amo. Kay gusto nila i-please ang ilang nga boss. Ang mga amo yan, nagplano-plano sang hindi amo. Beskan may COVID, nagselebrar gid sila para malipay ang ilang nga boss. Amo na, baka-baka, delap sa buli sa inyong amo. Kay puwertein. Madaog ka mo. Ikatatlo, nga sapat sa aton zoo, cobra day. Cobra ang ikatatlo nga sapat. Kay man, ginsulod siya sa box day, kag ginpasaot-saot, ginpagiling-giling. Di nga beer house to halin. Ara ikaw sa office gina, nagamuha mo kasi na. Tani antis ni mo ginkuha ang kwarta, kaya siyempre ginbayaran ka. Ginpaminsar ni mo anay, nga ikaw man gyapon ang mahuyan sina. Wala ka gid na minsar, wala ka gid na numdom. Diyos ko, daw ako nalooy sa imo day. Naggiling-giling ka lang to. Daw cobra, daog mo pa ang cobra nga nakapulupot sa kahoy sang lawaan. Ikaapat, ang pinakakampiyon nga sapat sa aton nga zoo. Botakal. Botakal ang ikaapat nga sapat sa aton nga zoo. Kati syempre, siya gito yung star. Siya ang ginpasaot-sautan. Kagkabalog gid ang iyang mga alipores kung anong iya nga nanamian ang kababuyan. Kung nanamian niya, kita mo ginpasaot-sautan siya. Kilalag siya sa iyang mga alipores. Kilala to siya sang grupo sang mga amo nga nagpa-himo sang party para sa iya. Di kundi kampiyon. Basko gid sa ila. Gani ay. Kun ako lang, nami ni mga animal panglikupon, tapos ifatining program. Mayon na ko magpiesta, may inughanda kita. Para sa aton nga mga bisita, pili lang kamo sang ara sa lamisa. Lechon nga buaya, o kon botakal nga lechon. Limong agad pag may babaeng dumaan, lalo na pag maganda ang katawan. Wala ka muna huya sa mga tao? Nga kaming nambudlayan pamayad, tapos sadya-sadya ninyo? Ay, anong plano nyo? Himo on beer house ang opisina nyo? Mapatay huya.